Ginpapanaog na sa anong kabulan nga preventive suspension ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya ang pulo ka opisyal sa Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 4B kag duha ka miyembro sang Bids and Awards Committee kon BAC nga konektado sa isyu sang flood control anomaly sa Oriental Mindoro kag korupsyon nga nagakatabo sa pungsod. Nalakip man sa suspension order ang mga aray opisyal sang DPWH Region 4 nga tanan nga may warrant of arrest nga mosanday Gerald Pacanan, Ginny Altea, Ruben de los Santos Jr., Dominic Serrano, Feliciano Casuno, Timohen Sacar, Montrexis Tamayo, Juliet Calvo, Denisa Bagon kag Lerma Caico. Ginatagan man sang suspension sanday Grace Lopez kag Fredrich Carl Camero nga mo mga miyembro sang Bids and Awards Committee nga ginpangalanan sa request para sa Immigration Lookout Bulletin Orders halin sa Independent Commission for Infrastructure pagkadto sa Department of Justice. Sang nagligad nga bulan, matandaan nga nag-isyu man ang Sandigan Bayan sang arrest warrants batok naman kay former Ako Bicol Representative Elizalde Co. Kay iban pa may kang tanan sa graft kag malversation cases nga naangon sa substandard nga 289.5 million pesos nga River Dike project sa Oriental Mindoro. Sa pulo ka DPWH may maropa officials tanan magduwas kay sa karang yara na sa kustodiya sang gobyerno. Si Ko naman ang ginapatihan yara sa Portugal base sa latest report nga nabaton sang DILG. Magduwas kay Ko sanday Sunwest President kag Board of Directors Chairperson at Derma Angeli Alcazar kag Sunwest Treasurer kag Board of Directors member Cesar Buenaventura ang ginapatihan nga yara man sa luwasang pungsod. Ang uningan na hibaluan nga lokasyon ni Alcazar amo sa New Zealand samtang si Buenaventura ang uningan nakitan sa New York, United States of America. Ang iban nga suspects nga at large amo sanday Sacar, Sunwest Board of Directors member Consuelo Daito Aldon, Sunwest Board of Directors member Engineer Noel Yapcao kag Sunwest Board of Directors member Anthony Ngo.